good evening, Mumbo RJ. No? Actually, sa office ni Kong Subong, nakapangakad na kami mga surgical face mask. May mga staff naman kami nga nanaog na sa different barangays to distribute some surgical face mask para sa aton mga pumuluyo no? Na affected subong sa aspos. At the same time, si Congressman Dino nagpadala man diri sa mga additional vehicle para sa mga ka-augment sa aton nga kwan. Sa aton ni rescue, no? And then, so far, ang abon ng pisina, subong nagapaluto man to sa nga meals para sa mga numero sa aton nga mga evacuees. May evacuees kita nga nagdugang subong. Initially, may mga ara na numero ng evacuees halin sa different barangays nga affected. But for now, ara pa sa LDRI mo ang record kung pila na kanila. Anong labing apektado, Ged? Anong pila ka barangay? Sa diriti ang lower, ang upper sa Batangi din, no? Ang mga ibang nga mga, lapit lang gid ng mga kabaranggayanan diri sa sakop sa Nakasilyanan. Even there sa proper, batsa Ged, no? Nakabatyagi kita, even ang munisipyo, subong makita mo, Bubo RG, ara kaya ang presensya sa asukol sa apon lamisan. So, Anong plano diri after? So far, isubong matiyog kami ni Mayor sa mga evacuation. At tapos ongoing man subong ang rescue operation sa LGU sa Nakasilyanan. Oo, kalabanan din gid halin ng ma-rescue naton. Diri mismo sa munisipyo and then ang augmentation ng mismo sa office ng congressman na magabulig subong sa rescue. Oo, what will be the plan kay do halos tanan apektado even diri sa may proper? So for sa kwan pa lang ni Mayor, ang nag-meeting pa para nga i-finalize kung ano giban ang mga plano sa LGU para sila. Okay. For now, ang LGU nag-suspend sa classes. Oo, ngalan ta kanin, sir? Si Darrell Albanez sa staff ng Panginoon. Okay.